Ang pagkadto kapag konsulta sa OB/GYN hindi lang para sa nagapusong, pwede man para sa reproductive health sa isa ka babae. Halin sa problema sa monthly period, discharges, pagkadto sa bukol sa matres, ang pwede konsulta sa isa ka OB/GYN. Mga problems bala sa imong menstruation, kung may mga unusual ka nga mga vaginal discharge, mga baho, mga hindi amo ang itsura, nga mga discharges nan pwede na siya nimo mapalantaw sa OB/GYN. Nang kung may mga bukol ka sa puson or sa imo nga matres, na mga bukol sa imo nga ovaryo, nan pwede na siya nimo mapacheck sa OB. Kalabanan sa mga concern sa mga kababaihan amo pagid ang malawig nga menstruation, kadamo sa dugo, sakit sa puson, o kung sakit sa tiyan bangod sang bukol sa ovaryo. Sa amo sini nga kaso, nagakadapat na gid man makikita sa isa ka doktor. Sa Riverside Medical Center, may ara sang reproductive health unit kada Martes kag Huwebes from 9 a.m. to 3 p.m. Pwede diri magpakonsulta ang kababainhan sa ilang concerns sa ilang reproductive health. I-assess na sila clinically, tapos may ara kami nga mga i-request nga mga laboratories, mga transvaginal ultrasound, pelvic ultrasound, tapos from that, nang namon mabalaan namon nga management kung kinanglan ba sila operahan o kung kinanglan sila i-medical lang. Kada tuig ang isa ka babae ang dapat nagapa-check up gid man sa iyang OB/GYN, nagapa-screening. May mga test man para sa cervical cancer, pap smear kag may HPV test kag vaccine pagid. Ang ini nga mga test ang dapat wala ginabaliwala kag initanan available sa Riverside Medical Center. Hindi kinahanglan nga may ginabatsyag ang isa ka pasyente para magpa-check up. Mas nagakadapat ini nga ginahimo sa mga babae nga may mga risk factors for cervical cancer. Kung bata ka pa nga nag-start sang sexual activity or kung damo imo mga sexual partners or kung wala ka pa kaagi busong mga risk factors na sila sang cervical cancer. Para naman sa mga nagabusong, dapat man magpaidalom sa screening para sa cervical cancer. Ang healthy lifestyle, importante gid katama. May mga laboratory test nga ginapatigayon sa mga pregnant women, ilabi na sa una nga trimester. Ang prenatal check-ups, ang importante katama kay pinaagi sini makitaan ang growth sang baby. Importante na kay duwa nga daan sila ang gina-work up na ang mother kag ang baby, duwa ka muna ang gina take care bala sang doktor. So, kung may mga sakit ang nanay, maapektuhan man na ang busong, maapektuhan man na ang iya nga baby dira sa sulod nga ginabusong niya. So, amo nang importante. May ginatawag nga Paylight ka programa sa Riverside. Mad-down ka anay sang 1,500 pesos bilang pauna mo nga savings. Pagkatapos ini, pwede mo na hulug-hulugan sa ospital tugtog nga matapos mo bayaran para pag-abot sang adlaw sang delivery. Tawhay ka na, kag maka-concentrate ka na sa pagbunag kay baby. For more inquiries, magtawag lang sa number sa inyong screen.